Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman aksyon Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon checking in. Tubtub kita sa takna ng alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad Webes kita nga presentation August 6, 2020. Action Firing Line. Kumusta kamo mga suki namon na matag palamati sa kanginan hindi lamang sa on-air kundi sa mga nagaupon man via online, sa Facebook kag sa YouTube. Ang inyong mga greetings, ang inyong mga opinion, mga reaksyon sa atong talakayan karon nga gabi pwede nyo gid mapadala. Action Firing Line. Pero antes ang aton mga pambukas nga mga informasyon kag balita hibaloon tanay ang pinagka-latest karon nga weather advisory gikan sa PDMP. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update. Let's have action gani Republika on the line. Gan, maayong gabi. Action Art na yung gabi kag sa atong mga listeners, no? Hari lakat sa atong nga timpo sini nga gabi, Webes kita karon. Agosto 6 to 2020. Halos sa takluban man kita gihapon sang galom, no? Daw masibod ang tropical West Pacific Basin naton. Kag sini nga hapon ato na mataan ang low pressure area, ari siya nahamtang mga kapin sa 530 kilometros ang kalayon sa nasidlangan o kon is Ubirak at Tanduanes. Ari siya sa 13.9 degrees east, 129.1 degrees east, no? 13.9 degrees north, kag 129.1 degrees east. Okay. Ang habagat naman, southwest monsoon nag-apekto diri sa nakatungdan nga bahin sa nabagatan sang Luzon kag diri sa atong sa Kabisayan. While ang Metro Manila, Calabarzon ang Kabikulan, Central kag nasidlangan sa Kabisayan, lakip na ang Mindanao, kaprobinsyahanan sang Aurora, Nueva Ecija kag Bulacan didto sa Luzon. Magalumon man ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguog nga tugay ini sang trough sang low pressure area. Ang dugang sini ang Mimaropa kag Western Visayas may pag-uunggoom sa gihapon ang kalangitan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguog nga halin iniya sa habagat o kon southwest monsoon. Ang Okay. ibang bahin sang Luzon may arang pag-uunggoom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May idulot man ini na ligwin nga mga pag-ulan nga halin sa localized thunderstorms. May kasarangan hasta nga may pagmadlos
nga huyop sang hangin magahalin na bagat na nakatungdan pakadto na bagat na nasidangan ukon southwest to southeast nagaapekto sa Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While area ang mahinay hasta sa kasarangan man nga hangin magahali naman niya sa direksyon na bagatnan ukon southwest mabatyagan sa bugos ang Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya Action Art magalumon man ang aton kalangitan nga may dala man inilapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagba nag-uob aton mabatyagan sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Okay. Kasarangan nga hasta sa may pagmadlos nga uyop sang hangin magahalin sa nabagat na nakatungdan pakadto na bagat na nasidlangan. On southwest to southeast maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Karon alauna 28 sini nga kagahon ang taog naton 1.0 metro ang kadalumon kag ang hunas magabalos alas 6:30 alas 6:30 man buwas sa aga sa takos ini nga 0.4 metro ang kanapawon. Okay. Alas 6 ini nga hapon. Si Haring Adlaw nagtunod magabutlak ini siya alas 5:34 buwas sa aga. Ari kita 25 degrees Celsius o 67 degrees Fahrenheit. Ang naman yung kabugusan sa ating lakan timpo sini nga gabi aksyonar. Okay. So, anong dalas ni influensya sang low pressure area dari sa aton maulanon tiyempo ta expectaron tani? Dugay expectaron ta base maulan gid yan kay halos ang galom hindi ta makita ang bilog ng Negros sa mapa sang Pilipinas no. Okay. Lugid sang galom. Aha. Ang forecast man sang pag-asa kag ina sang aga nga daw amo nang matabo karon sa gabi ining ulan nga idulot ya. Halos sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Sige. Sa mga mangingisda, why gid problema gyapon magpalawod sila? Sidang why kita gil warning advisory pero daw apektado imbes nga slight to moderate nag-moderate to rough ang aton baybayon diri sa aton sa Negros. Aha. Western Seaboard. Sige. Aksyon salamat gid maayong gabi sa imo. Maayong gabi. Action Firing Line. Gana Republika sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Action Firing Ang Line. ato lang panugyan sa publiko, aware kita sa tanan nga mga nagapuyo dira sa kilid sa mga baybayon, sa kasubaan, kag sa mga lugar nga masami nga nagabatyag sa pagdalom sang tubig baha. Aware kita ha, kinanglan monitor gid especially kung may ara sa pagtupa sang ulan sa inyo lugar, sa mga nabukid nga portion, hindi na maghatag sang kumpiyansa. Agod nga hindi kita madisgrasya. Action Firing Line. Sa gihapon sa ngalan sang ini regular anchorman aksyon na Brian Moden. Ako naman aksyon artay hupon na nung pilang kamadalag ko nga mga balita. Nga aton tutukan karon nga gabi. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Diriya sa lokal, dugang nga mga lugar sa Bacolod, ginpaidalom sa lockdown. May panibag uman nga resulta o ginapagwa karon nga numero kadamuon asang swab test o RT-PCR test. Result nga ginpagwa sang DOH sa Region 6. Action Firing Line. Kag sa maginpagwa nga listahan sang Department of Health, nagapanguna naman sa kadamuon nga nagpositibo ang taga Negros Occidental, mayara man diri taga Bacolod 4 nga nagdugang. Action Firing Line. Daw ko madumduman sa ngaton sini nga magkaaksyon nga ang Negros Occidental nagligan nga daw medyo nubo tong ilas ning numero pero ang latest subong 37 ang bag-o nga case daw nga na-record para is Negros Occidental. I-check ko lang karon kay Action Marlon Hinubia kung bala pariho ini sang numero nga nagligad na record man for Negros Occidental. Naong Bacolod City
may 4 nga gindugang no, sa listahan sa mga nagpositibo. Pero may mga lugar diri sa palibot sang Metro Bacolod nga sa inyo na ibaluan kang na-report man kay ina, di may aras ang dugang nga mga ginpaidalom sa lockdown. Action firing line. Ang Negros sa orang syudad sa Bacolod, mga kaaksyon, ang latest nga record nga ginpagwa, 332 na ang confirmed cases as of yesterday. Kung dugangan mo sang 4, mahimo sa nga 336. Action Ang firing sa line. Negros Occidental, karon mo nang i-check ta kay ang nagligad nga record nga medyo madamo-damo no sa 33 cases nga na-record sa Bacolod. 29 sa 33, 29 gid ang local cases. Action Di firing magambal line. ka nga local cases, meaning local transmission, no, ang pag-intindi. Tas sina, kag may isa pa ka na record nga napatay. Action Duwa ang firing discerning line. officers Filipinos, may duwa man ka ma LSI o kon locally stranded individual. Action firing line. Amoy na ang picture kung lantawon tagid, pero ang good news sa sini nga balita, bisan pa nga masubo kay madamo ang mga nagdugang sa listahan sa nagpositibo sa COVID-19. Ang good news mga kaaksyon kay sa total number kag sa ginpagwa sang Department of Health, may ara no sa Region 6 ang cases, ang classification sang tanan nga mga cases may ara sang 90.52% nga mag-consider naton nga asymptomatic. Action firing line. Anong butamalon sina? So sa kabilugan nga mga cases, active cases, sa bilog nga region size, 90% sang mga nagwa nga positibo sa test. Ang asymptomatic, wala sang sintoma nga makita sa ila. No, meaning, ang ila kondisyon nagapabilin lang nga normal, way man hilanat, way man sipon, kag iban pa nga mga sintomas sang COVID-19. Action firing line. So mag-amo na iyadako ang kag ang posibilidad nga badasig ang ila pagka-recover, gina-expect tayo na amo lang ang mayad gid. No, kay at least ang resistensya siguro naton nga taga Negros makabout pa kita makabato pa sining COVID-19. Amo lang pinagkamanami nami pagidikon ma-explicar karon sang taga DOH kon ano gid exactly ang total picture no sa ila karon nga paglantaw sa sining mga numero sa mga nagguluwa sa ilagin pakita o kon sa listahan ng DOH para nga ma-picture out ay may malawanta ko na nugid ang extend sang gindulot na nga epekto sang COVID-19 after nga ini ang nag-igo diri sa aton sa area sang Visayas. Action firing line. Ano pagid nga mabalita ang aton natutukan karon nga gabi diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ariho, domestic flights para sa mga LSI sa Negros kag Bacolod, daw kansilado iya sunod diri sa kaap i-check na nagkaroon abi kay Governor UNU Lacson kay sweeper flights lang for OFW ang nagapadayon. Action firing line. Nagligad to salangisag pang information right after ngang OWA naghambal gati okay na may moratorium why sang biyahe ang mga LSI. Pero ang kamaturan sina, damo gihapon ang nagpalauli nga mga OFW, nga mga Bacolod nun. Action firing line. Ano pagid? Diri karon i-check tamani kay may ara sang record nga ginpagwa na, wala gasanto ang record sang Corazon Locsin kag PhilHealth kon obligasyon o kon balayran sang among ahensya sang gobyerno sa mga unpaid bala nga mga obligasyon nila sa Corazon Locsin. May reply sila kay Congressman Greg Gasataya sa ginpadala sang kongresista nga sulat. Action firing line.
Kag na deliberation ho sang ROC angot sa drug clearing program sa Negros kag Bacolod, posible sa bulan sang Setyembre. Action firing line. Amo na sa parang bilag ka mga dalag ko mga balita nga tuntutukan diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. No, mas magasentro kita no diri sa lokal ang sa national. Ining parte sa panugyan ang advisory sang FDA nga ginapagwa angot naman sa mga misbranded nga mga face mask. Grabe no. Atong tiyempo nga nabatian kag nakita nila nga ang face mask the requirement kami dinakpanay sa way nagasuksok okay lang ang presyo daw ay mag-idog anay nga sa August 15 ang plano sa Department of Transportation nga ipatuman gid dapat obligado ang tanan nga mga nagasakay nga pasahero sa public transportation nga dapat may face mask subong balaga jutay kag naganinit ang baligyanay. Action Siling firing ko line. masige na timing kag inhording sing iban kag ipagwa ini kon lapit na nga gusto 15 kag sa mataas na nga presyo. Action firing line. Bawa, ari man mga tao nga sa tiyempo sang krisis ang ginapinsan nyo gyapon iya ganansya no. Abi kung may time huya-huya man. Inabala ko may tiyempo nga makabulig kasi sigka pariho nyo hindi lang pagpatami ang ganansya kay sigabaan ka bala. Action firing line. Ang face shield, amo ni siya, no? Ang face shield ang ginamin ko sa August 15. Ti mayara na gani subong ga transact kung gusto mo nga magkompra, magbakal kami medyo damo-damo. May ayo pa. Pero ti August 15 ni sigurado himugasa naman ni damo naman ning binakal, damo naman ni bisan sa online ang available nga magbaligya. Kaling ti medyo mahalang presyo. Action firing line. Let's go to work na dari sa aton sining nga pagpangalagad unahon talang makadali balikan ta ang mga numero hindi lamang sa mga lugar nga mayara ginpaidalom sa lockdown maginpagwa kaina no diri sa Metro Bacolod kay pila na kadlaw nga gina-check naton pila na bla ka mga areas diri sa Bacolod ang gin-lockdown o why gid ka-update ang why gid ka-update ang City Health Office sa malawig-lawig na tiyempo kung pila pabala ang mga lugar sa Bacolod nga napaidalom sa ginatawag nga lockdown. Pila nang nakatapos kay pag-intindi ko mo lang to nagligad sa Banago bla. Ang report yung kakas o yung lain kay sa Banago sa kaiping nga lugar sa Purok Mahimulaton dito kuno liwat may lockdown na naman. Action firing line. Kag may mga panibag-o pagani nga cases. Siling ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga basi buwas pa naman magdugang sa listahan sang Department of Health. Action firing line. Pero i-check tayo ni pagi sa DOH dito sa Region 6 mangonsulta tato sa ila kay man ining numero nga ginabasihan naton gusto ta mangin factual kag gusto ta man nga pamatian ang Department of Health. Nanong explanation nila sini para nga hindi mamislead o hindi naton hindi pwedeng nga magtalang ang public nga maka-create kita sang sobra pagid no nga pagkabalaka sa publiko bangod sa sining padayon na pagsaka sang COVID-19 cases. Sa interview naton kay ina kay Vice Mayor Elcid Familiaran ginambal na gani mo siling ang paglantaw gani namon sini nga kung magsigi-sigi ang test nga ginahimo until December malibo no gina-expect ina nga basi magsubra or maglabot sa linibo ka mga test ang magpositibo diri iya sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Given na siya no gina-expect na gimana nga mo ng sitwasyon pero mas mayugin nga ang picture bala no sang mga cases nami kung maexplikar ini sang mismo Department of Health para nga mahatagan ta sang insakto nga giya ang publiko nga nagamonitor kag nagapamangkot parte sa estado kay kabalo ka may delay pa nga isa kadlaw no isa kadlaw ang delay sa ginahatag nga mga result nga nagaguluwa tingong kaysa kay butong public job do portik damo subunghaw nga nagulpiada lang ni timbuok ang numero sang
mga kaso nga nagpositibo. But on the other side, hibaloon taman kay kabalo ka, ti para sining gimpagwa lately sa Department of Health, nga sa ila gali yung record nagapakita nga sa total number of active cases diri sa Region 6, yung asymptomatic ko mataas nga porsyento. No, kung lang tawon naton, gamay lang ang numero nga recorded nila nga may ara sang napatay, no? Meaning napatay ang mga fatalities, ti gamay nga porsyento. And ang iban nga mga nag-positive sa ila sining nga test, ti sumong okay man kondisyon nila, asymptomatic, ara lang sa quarantine facilities. Action firing line. Why man ini nagakahulugan nga kumo nga nagambal kita nga ang pila ka man nagpositibo nangin asymptomatic, nga ti kamo mahatag kumpiyansa nga ang publiko mahatag kumpiyansa kag hindi na magsunod sa health protocol nga ginapatuman, hindi lang sa Department of Health, kundi sang tagsa ka mga lokalidad, mga LGUs sa inyo tagsa ka mga lugar. Man malayo ka nga malatnan sang COVID-19 kung sundon mo lang ang health protocol nga ginapatuman sa ngaton gobyerno. Action firing line. Amo lang nakasimple mo, pero by the way, i-update talang ka mo makadali. Kay dugangan ko lang ni Kron ang patrol kay ina, may initial na silang na interview dira si Kapitan Imelda Banguanga sa Barangay 2. Kay may bag-o dira nga mga listahan mo, mga lugar nga ginpaidalom nagdugang sa listahan sa Bacolod kon areas under lockdown as of August 60 amonio, pero ang kahapon August 5 nga nagruwa iyang mga listahan ang sa barangay 2 amo ini ang Purok Kagaykay, sa barangay 12 ang Malipayon, barangay 14 Purok Ramon Magsaysay, barangay 26 sa Masanag, Gonzaga Extension, Tarapol, Zeriza 1, Zeriza 2, Acacia 1. No, amo ng mga lugar nga may ara asang lockdown. Action firing line. Kag iban pagid karon dugangan kuni sa listahan ta. Now, ang aton nga gusto matabo karon nga gabi nga at least makapangayo kita sang dugang nga mga information to give to enlighten sa aton mga ka-aksyon. Kabalo ka ang mga ordinaryo nga mga tao, ang mga layman's, ang interpretation sa mga layman's, or ang layman's interpretation kung numbers gani magguluwa. Kisa ang public mas lingoy na ano to, gulpiado to nagtimbuo, grabe to how, ang pagtaas ng numero how. Pero kung kaisa, may kakulangan man kita sa pag-report nga out of the total number of cases nga na-recorded nga nag-positive, kung lang tawon mo dako sini nga porsyento ang asymptomatic o wala sang ginabatyag sa lawas nila. No, balikan ko lang ni parte sa DOH kay gusto naton nga hindi lang kita tanan nga panahon kadadlaw mag-report kita puro lang tanan ang report sa DOH nga nagpositibo. Ang publiko hindi na and why ma-aware bala kung ano gid exactly ang matuod nga picture sini. Sa total active of cases, pila bala diri ang asymptomatic. Ano ang significance ni para at least maintindihan man sa public o listening public kung ano ang ginexplikar naton sa sining nga manumero Online sa firing line. Pero areo para magbulig sa aton at least mapaintindi ta sa public ano bala ang actual nga picture subong kon active cases and monitoring sa DOH o kung reports sa DOH para maintindihan tani further. Joining us tonight over the phone is Dr. Renilyn Reyes, ang focal person sa DOH Region 6. Hi Doc, good evening. Kumusta ka? Maayong gabi sa tanan nga nagapalamati. Dako gid ini nga pribileyo nga ginhatag sa aton sa Department of Health para magahatag kita ban sa kasanagan sa mga aton nga COVID-19 cases diri sa Western Visayas. Salamat kay Doc, kay ako siling ko interesado kami sa Action Radio. Hindi kami gusto nga kadalang report namon kabalo kang iban diri nga pareho sini sa classification
sa active cases, anong sitwasyon, hindi kami bala pwedeng nga ipalawuran namon ni kag kami magulo explicar nga base sa pa karon ng interpretasyon namon amo nga siling ko naming Department of Health magkabulig sa aton explicar sa tawo para nga aware sila ano gid ang total picture out of the total cases, active cases sa aton sa Region 6. By the way, sini nga hapon, Doc, may ginpagwa ka mo no, nga latest nga result nga nagdugang sa Bacolod for cases nga positive and 37 for Negros Occidental. Yes, as of today, may ara kita nga bag-ong sa bilog nga Region 6, may ara kita 92 new confirmed cases, 92 kabilog, 92 kabilog nga kaso nga bag-o gid nga mga COVID-19 cases. Okay. So kung lang taon pa hindi ang breakdown naton sa 92 nga ini, may duha kita ka authorized person outside residence o kung apur. So mga taga Manila ni sila nga duha ka bilog nga nagkadto diri sa aton sa Western Visayas. Then Okay. out of the 92, may ara kita nga 39 ka bilog na locally stranded individuals. Okay. So diri nagsulod dayon ang aton nga apat ka taga Bacolod City. So sa subong nga adlaw ang aton nga apat ka kaso dira sa Bacolod City muna sila locally stranded individuals. May ara man kita nga 3 kabilog nga returning OFWs naton nga 3 kabilog. Okay. Taga puyo ni sila sa Iloilo province. Pero ang medyo makuan subong, ang medyo alarming sa aton nga kaso, nga subong nga bulletin, out of the 92 naton nga kaso, may ara kita 48 ka local cases. Uy. Yes. So, ang 48 ni naton nga local cases, it is the highest naton nga local case sa daily naton nga gina-report. So, kulang taon naton ang aton nga previous nga case halin sang Lunes ng Abino. Okay. Sang Lunes naton sang August 3. May pito kita ka local case. So, may sang Martes, may 12 kita ka local case. Pero, kahapon, August 5, may 43 na kita ka local case. Sus kadasig. Nagtaas. Sa mga adlaw, 48 ka local case. So, amo ni ang alarming sa aton ng mga kaso subong sa COVID-19 diri sa Western Visayas. Okay. So, kung pagabalikan naton para at least mabalaan sa taga Bacolod dira, ang kahapon actually nga report naton, ang medyo madamo kita nga kaso dira sa Bacolod among the local case, no? So, kahapon, sa aton nga local case dira nga may 43 kita, Okay. Medyo mablubudlay kagapon i-report it kay out of the 43 nga local case kahapon, may ara kita ang 29 taga Bacolod City gid. Sus grabe. So amo na siya ang medyo alarming dira sa Bacolod City kay kahapon may 29 ka muka kaso. Okay. So ang 29 nga ina ang 15 gid ina sa barangay Estefania. Sa barangay 29 may 4 ka kaso. Sa barangay Vista Alegre kag sa barangay 2 may 2 ka kaso. Sang local na siya nga cases. Local ni siya nga kaso. Yes. So Estefania ang top 1 gali ma'am. Doc. Yes, ang sa kahapon siya Okay. naton nga kaso is 15. So hindi ko lang makita subong gid ang data ko kung how many na gid ang total naton sa Estefania. But siguro ang message lang dire is ang kahapon naton nga data, ang most of the cases naton na nagsuli na blang proportion Okay. ng damo kita imported nga case. Paghambal kita gani imported nga kaso, amo na sila ang mga locally stranded individuals naton, mga APORs kag ang mga returning OF. So mga nakuha na sila sang ilang infection outside Western Visayas. Okay. Pero amo the past 2 days, amo ning ginalantaw gid naton kay mga diri na within Western Visayas or let's say ang naton ang kaso naton kagapon nga 29 within Bacolod City gid yan nakuha or within Negros Occidental o kung wala sa kabalo diri sa pihak. Okay, Or, okay. Kaya mo na, basta within Western Visayas, yung mga local cases natin. So, ang message ko lang siguro is,
we are now having increase in trend in the local cases natin. Okay. And in this particular number of cases nga nagtaas ang sa local case, I think, and as you mentioned a while ago, nga this is already an alarming situation. Anong suggestion nyo diri, Doc? So, basically, kay tiara kita gyapon sa modified nato nga community, general community quarantine. Okay. Mga different nato nga local government units, mga empowered naman na sila to assess ang aton nga different nga mga circumstances sa amuni nga mga numero sang kaso naton. So ang una gid nato na ginahambal permis sa Department of Health kay may ara kita nga kuan nga strategy nga halin gid kita sa prevent, detect, isolate, treat and reintegrate. Okay. So sa prevent na naton, no, sa prevent na naton dapat likawan kita ni nga makakuha kita sa infection. The basic lang gid na tani mo no kay wala pa kita bakuna so correct. the basic lang gid na iya. So amo na para mahapos nga tandaan sang aton nga mga nagapalamati. Okay. May kubra ang Department of Health nga daw acronym nga daw strategy ni siya nga ginatawag naton nga BIDA solution. Kay ang BIDA gastaan wala na sa simple naton nga mga preventive measures. Ang una ang letter B is bawal ang wala sang mask. So, dapat ang tanan gid ga mask subong. So, kung nagdugang, abi ang iban pagid may recommendation sang face shield, kay ang face shield na actually, though social distancing measure na kay eyewear, ina siya nga eye protection, ina siya. So, may mga studies ina na nagadugang pagid protection ang aton nga eye shield, no? Okay. Or face shield. So, ako na pinaka-primero sa BIDA solusyon, bawal ang walang mask. Tapos ang letter I, isanitize ang simple nga, isanitize ang aton nga mga kamot. Manghugas ang kamot frequently. Kung mag-touch ka sang isa ka object, manghugas ka. Kung wala sang tubig kagapon, pwede ang sanitizer o kung ang alcohol. Basta 70% alcohol ang content sang sanitizer o kung sang aton nga alcohol. Ang letter D naman, distansya, at least isa ka metro sa kada isa kang isa. So, bisan diin kita magkanto, dapat may social distancing or physical distancing. Kaya ang letter A, amo na ang aksyon naton magabasihan sa correct na information. Okay. So, basically, amo nang pinaka-basic nga obrahon sa isa ka tawo, amo na naanay ang equivalent anay sang bakuna naton samtang nagakulat kita sang aton nga bakuna. Kaya amo nang basic naton nga obrahon for the prevention. Kaya wala naman kita may maubra subong as person rather than prevent the disease, no? Okay. Now, Doc, ari mas interested ko abing ang gusto ko man nga makabulig kita bala paintindi sa public out of the total numbers nga ginpagawa ninyo as of today. Nakita ko sa listings o sa inyo dili nga ginpag report nga may ara sang 90.52% asymptomatic. Are you referring ining record bala naton ga refer ni sa total number of active cases nga ang amo ni kadako nga porsyento are asymptomatic individual? Yes. So basing on the aton nga active cases, 90% sang aton nga kaso are asymptomatic, no? So, at least ina siya gahambal siya nga tama ini ka contagious, tama ini ka makalalaton nga mga masakit, pero diri sa Western Visayas, 90% sang aton nga mga kaso are asymptomatic. So, ipaklaro kuguro para at least maintindihan ang aton nga mga tagapalamati. Yes, Doc. Kaya ang 90% ka ini, ang iban, ang dako nga proportion sang aton nga kaso, kung lang tawon naton subong, out of 980 naton ka-active case diri sa Western Visayas, 623 ang mga imported cases naton, ang mga ROF, and NSI, and APOS. So, kalabanan ni sa ila, asymptomatic. That's why, nga, kalabanan, 90% sang aton nga active na kaso are asymptomatic. And also, even ang sa mga local cases naton, which is 295 or 32% ng aton nga active case, is also, majority of them are asymptomatic.
So, kung at least sa appease gawa ang nagapalamati, Okay. the majority of the cases here in Western Visayas are asymptomatic. Pero, gambal lang ako na nga perme nga, pero hindi kita dapat Magkumpiyansa. kampante. Yes, Correct. hindi kita dapat magkumpiyansa na asymptomatic. Kaya tungod, sa subong nga adlaw gani, may duha kita na nagdugang nga mortality o kung 2 deaths na yun ang nagdugang. Di ni siya gani, Doc. Sorry to butt in. Di ni siya gani ang duha nga recorded nga patay. So, ang aton nga patay subong nga adlaw, duwa ini kataga Iloilo City. So, anong common sa duwa sini kapatay? So, ang common ni sa ila, ang isa, 78 years old, ang isa, 69 years old. So, mga vulnerable population, ang may mga may edad na. So, amo ni sila ang mga 60 and above, mga senior citizens. Okay. Ano pagit ang iyan na sini nga common sa duwa ka deaths naton sa mga adlaw? Duha sila ang may ara nga comorbidities. Meaning may mga May ginabatyag na. Yes, may ginabatsyag na sila. Ang isa sini sa aton, may ara hypertension, may diabetes, may heart disease, kag pulmonary TB. Okay. Ang isa naman iya, may ara na siya nga hypertension, may uncontrolled hypertension, kag may ara pa siya nga heart disease. So, meaning, ang duha ni nga vulnerable population, kag may comorbids, amo na maghalong gid katama. Nga dapat Okay. hindi sila halungan naton nga hindi tatani malaknan sila sa pag-decrease ng ilang pagwa, Okay. pag-sanitize per mino, kag iban pagin nga infection control measures. Since nga naigo o nagigo din COVID sa aton, the total reported death as of today is 24. I don't know if I am correct. Kung idugang mo ning subong nga duha, nga taga Iloilo dira, 24 tanan. Doc, sa inyo sini nga pag-basing on the figures, on the facts and the background sini mga number of death, ano ni sila kalabanan nga edad ang mga nagkalamatay? Why di kabataan, Doc? So, wala kita sang pediatric iya nga bata nga mortality. Okay. Most of them either sa middle age and most of them Lydia are 60 and above. Kagkalabanan sa sa ila, may mga comorbidities. Oh, okay. So amo lang na, no, dapat kili papagunon tagid ning system sa lawas ta nga ang immune system kag resistensya para at least no way tagid ng pangayo makabato kita, no. Samtang nga nagaulat kita sang vaccine nga ni Doc. Yes. Kag it doesn't mean nga kung ini nga mga vulnerable group, amo lang gid ang halungan naton. Kay tungod ang hindi vulnerable group, ang ini mga bataon, ang mga wala sang mga comorbid factors, nagaupod man sa sulod sang balay sa mga tao nga mga senior citizen kag may ara nga mga comorbidities. Yes. So therefore, almost all gitani sa aton tanan, ang maghalong nga hindi kita tani malapnan sa COVID-19. Kiti tungod sa magpuli ka sa inyo balay, may upod ka da nga may edad na, may upod ka nga mga immunocompromised na nga individual sa sulod sang balay, na kung ikaw pwede ka mag-asymptomatic, pero pwede ka gihapon nga maglapon sang COVID-19 virus dito sa mga atong vulnerable population. Okay. Now, na-mention ta kayo na about sa face shield. Ano ka-importante ni sa Doc nga ma-recommend man naton sa public to use sa sining face shield kag paano niya kay di man ni malabhan ano ni siya man paano talimpyuhan ini? So, the same man na sa paggamit naton kay ang face shield naton is an eye protection, basically eye protection na siya. Ang purpose niya. Yes. So ang isa pa gid sila daw social distancing pan man na siya equipment, no, kay di nagapalayo ka ang posible nga ang droplet infection magkadto sa mata, no, at sa face ng isa ka tawo because of that face shield. So Okay. kung magamit kita sang face shield, the same ang aton nga ubrahon man sang mask naton. May iban nga mask nga disposable, may iban nga mask nga pwede naton ma-reusable. So ang paggamit naton sang face shield, ang front niya amo ang halungan naton. Okay. Kay tungod ang front na niya amo na ang infectious nga part sang face shield. So pwede na naton kung sa ulihi kung i-reuse naton kay reusable man ang aton nga face shield,
i-sanitize naton ang aton nga face shield. So hindi naton pagkaptan ang atubangan sang face shield. Kay amo na siyang infectious nga part sa aton nga face shield. So amo Okay. man na siya ang i-sanitize naton. Pwede naton i-sanitize ang alcohol, o kung i-sanitize naton ang mga hypochlorite, no? Nga mga base nga mga solution. Pero kung magburon na siya, definitely ihaboy mo na siya, dispose it as an infectious material, then replace it with a new one. Aha. Now, with the increase of the number cases sa ning lokal na bala nga mga cases, ano dok ang recommendation subong sa DOH to the Interagency Task Force sa Region 6 ang ginahimo o subong nga measures sa mga LGU makonsider naton nga okay pa ni as of this time? So sa subong kay ang aton nga mga measures gina-kuan man nato, no, health first, but there are basic things nga gina-consider man naton, such as ang mga security factors, social factors, kag ang subong ang ginaistoryahan gid ang economic factors. Okay. Ang pagsagod bala sa mga ginaubra naton kung mag-lockdown kita. So Okay. ginalantaw man na naton kag ang security pagid nga factor, as well as ang mga social kag ang emotional nga factors naton nga gina-consider. But basically, ang ginabasihan gid man naton ang the health naton nga factors. Okay. So, different local government units, nagalain-lain man nga ang pamaagi nila, but the principle is the same, which is, ginadecrease naton ang mobility sang aton mga tao, meaning, as much as possible, ang mga tao, mapastay gid sa balay nila. Kung wala pa lang sila ubrahon, tira lang sila sa ila balay. Then, basic things, ang infection control measure siguro, ang pinaka-importante gid. Kasi siguro ang isa pang ang gusto ko nga ihambal is really ang health system naton, ang mga health workers naton, ang mga health facilities naton, ang mga hospital naton, dinalantaw man na naton kung ano na ang kapasidad sang aton nga mga health facilities. Okay. On that note, Doc, salamat kid sa imo time magin-share karon nga gabi diri sa Action Radio Bacolod. Keep safe dira sa inyo sa mga mga kaupo nimo sa Department of Health. Salamat kid Doc sa time. Madamo man nga salamat kag maayong gabi. Thank you very much. Action Radio Bacolod. Action Firing Line. Dr. Rinilyn Reyes ang focal person ng DOH sa Region 6. Now nga, amo ni. Ang gin-mention ni Dr. Reyes, kag dapat tatandaan, ang local cases, nagbaliskad ang paya, subong ang sitwasyon sa tuod lang. Sa unaya makabati ka sang result coming from the DOH, maghambal, oy, may nagpositive dito sa RT-PCR test. Tima, ang sa ulo din katao, singa, uy, kuhan na siya. Kung hindi na sa LSI, OFW na ang bigger number sang nagapositive. Diba? So, una, magsiling may nagpositive. Tudod na mo makulo daw. Timambal kita gilayon na. Why man ang problema? Kay ini sila nga mga individual ara sa quarantine facility, why ginpapauli sa ilang mga balay kag nagapaidalom sa protocol nga ginapatuman sang local government units. Ini silang ginabutang sa mga quarantine facility to make sure nga wala sila sang direct contact, hindi sila makaupod sa ila sining nga pamilya. However, ang realidad nga mismo ginambal ni Dr. Reyes, subong nagbaliskad ang sitwasyon. Kaysa pinaka-latest nga numero, kahapon ang Bacolod City is among the top sa mga lugar sa bilog nga Region 6 nga may pinakadamo nga local cases. Action Firing Line. Hindi ko yan nagambal nga alarming, kundi si Dr. Rinilyn Reyes. Now, this is something nga dapat naton pinsaron. Subong ang local cases naga-increase, nagasaka. Buot tambalon, nagapanglaton no? May local kag community transmission Action Firing Line. Amo ng realidad. However, daw paumpaw ini kag amo ning realidad man ugaling, kay out of the total active cases sa bilog nga Region 6,
90%. Again, 90%, 90% sa sining nga mga individual ang asymptomatic. Magsiling ka asymptomatic, okay ang ila kondisyon, okay ang ila sining nga sitwasyon, wala gani isang sintomas ang COVID nga makita ka. Meaning, way gahilanat, way gaubo, wala nagasipon. Da okay lang sila yan, normal lang. Pero 90% of that are positive sa resulta sa RT-PCR test. Action firing line. Kaya mo ning halalungan ta because why pa man gid sang pamatuod and even the DOH, why man na sila mention nga ang symptomatic pwede makalaton sa tawo, pwede siya makapanglaton nga carrier bisan asymptomatic pero dapat halong gid kita. Hindi kita magatag kumpiyansa nga since nga 90% magalis ang total nga number of cases, mga symptomatic, why magalis ginabatyag lawas na, tinga ma-worry kita. Hindi amo ng rason. We have to remember nga akon may miyembro sang pamilya ta, why ta ginapangayo, nga may ginabatyag na nga daan, dako gidya ang possibility and they are all vulnerable nga pwede tapikan kag mahimo mo ng tunaan sa ila kamatayon. Action firing line. Tikang latest diri ganing record nga ginpagwa. Sunod diri sa Department of Health. Ang latest diri nga mga numero o kun na mga nagkalamatay actually taga Iloilo no? 24 ang kahapon dugangan subong 26. Ang napatay ni Western Visayas 1143 female 78 years old city proper Iloilo City mo nang isa. Action firing line. Ikaduwa 69 years old male Western Visayas patient 1721 San Juan Molo ang address niya. Action firing line. Idiri sa aton sa Bacolod there was a report nga may napatay man no. Galing way pa sa maka-confirm ni kasi Mayor Bing way pa man statement ang gina-expect naton that the mayor may ara sa yambal man sini o report kay may reported nga sa barangay 4 mo na bla may isang recorded death pero galing way pa sa mong confirmation from the city di sinumambal sini nga aton malang ma-aware man lang tao man mo kay kung isang tiga-ulo nga mga residente kung wise lang mabatian nga tupad nila dami nagpositibo di magkaran-karan. Action firing May line. tendency pa nga ini nga mga residente kapin pagid sa protocol nga ginapatuman sa city nga kung mayara gani sa magpositive sa lugar automatic lockdown ang purok o kon sitio. May mga tao piya gani nga ang tendency nila malagyo. Action firing line. Hindi na solusyon no kinali kon na contaminate o kon may natapikan ka na kung di ginhalitan mo lang itong mga tao nga ginsailuhan mo. Action firing line. Amo na pinagkalitas karon na makadto kita locally diri plastar ko liwat kag balikan ko ang mga lugar nga may mga lockdown. Ano subong after sa sining latest nga numero? Anong ginahimo nga mga measures? Sining nga mga barangay? Okay, dapat sini tani kon si Dr. Tan kundi Sako sa City Health Office. I would suggest butang mi sila sang focal person man well-versed kabalo mag-explicar nga no pariyo man sa Region 6 oh. Ariyo explicar ko Bacolod amo ni sitwasyon ng status ta subong. Amo ni ang ginpagawa sa DOH, amo ni ang real picture nga makita naton para ma-picture out man describe ta sa tawo kung ano ang sitwasyon. Tigay ko na mo lang numero lang ipagawa mo ya. Ang tao siyempre kabalo ko naman subong kadamo ang daan sa mga maalam nga nagahimo man sa kaugalingon lang nga interpretasyon. Action firing line. Oh, debla, damo pa gani mga tao nang kung kaysa magkulo komentar kaysa maghimo sang ila sining nga mga recommendation sang ila mga remarks do sobra pa sa mga eksperto kag sa mga doktor gani hindi mo nang basol galing pero kung may kung well and properly guided sila at least masiling taon dia nga balsang authorities tamo niya ang realidad kag amuning dapat tahimuon para hindi kita matapikan kag hindi mahalitan ang isa sa mga miyembro sa aton pamilya. Action firing Kaya kung line. kulang sa kaalam ng tao, kag kapin pagid sa mga fake news nga nagalinapta, kapin pang mahilig magbabad sa Facebook, ang guwa niya kalamay hati.
Kailain man niya mo, singa mo niyo, may mga suggestion to. May harap pa nga dan lukulukong kaysa nga sa Facebook, manginto niya nga amo ni bulong sa COVID. Inahano man nga pagkaimtang naman. Action firing line. Please, pamati kita kung ano ang matudtuod, ano ang ginasuggest, anong ginarekomendar sa mga authorities so that nga well-equipped, well-informed kita, kang hindi kita mahalitan. Ang panugyan sa DOH, halong kita kang magsunod sa health protocol. Because at the end of the day, ang ginaistoryahan ta diri, kabuhi mo, kabuhi ko, kabuhi isang pamilya mo, kabuhi naton tanan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod. Agapasin banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. On Radio Philippine Standard Time, alas 8:03 na. Action firing line. Sa ngalan sa gihapon sa inyong regular anchorman, aksyon na Brian Moden. Ako naman aksyon na Artay Hupon. Oy, sa mga nagpadala sa ilang mga mensahe, please, karoon lang dudugaya. Si paring Edlo Mogdang may gabidra, amuman kay Nuli Eugenio, Binjo Gonzales Gargaliano, araman ka monitor ay Tabuhara, no, si Mary Ann Villases, si Sir Kwandi Kainaw, ariman ka monitor, no, ang iya sining mabuot nga bana na sa kay Police Lieutenant Colonel ni Shabla Sumomo na sa kay Joshua Villases. Sir, may gabi Rilin Mabayag, oy Madam, may gabi idra sa imo. Rogelio Catalbas Jr., si Madam Dalia sa monitor man. Mary Ann Villases, thank you. Kag Maria Cloud Dimetilio, classmate, may gabi idra sa imo. Sir Dindong Guzman Severino, Mels Benedicto, thank you gida. Pablo Santos, Councilor Ana Marie Palermo, ara man ka monitor si Councilor Nitong Garcia, ara man siya. Thank you gida. Kag Toto Reynante Magbanwa. Oy, nonoy nantilig ko muno kay Inday Juna, daso nang tuadlaw nga akon nga gin-promise siya kay do pertigi ko kasako daw aga gabi ni kay may mga importante blang ginakasikaso si Aksyon na Brian. Action firing line. Philip Laurente sa Mansilingan kag si Rodi Agsam Cathedral, may gabi man sa inyo no? Ang iban karon naman dugay-dugay, pwede lang. Sige Action firing line. Now, ang mga lockdown diri sa Bacolod Istrianta na kag standby action Marlon Hinovia mga update man sa provincial capital. Unahon ko si Kap Mijares, antisipatuan si action dyan, kay na-interview man si Kap Imelda Bangguanga kaina sa Barangay 2. Bangod sa sining panibag-o karon nga mga lugar nga gin-lockdown diri sa Bacolod, kahapon ang latest nga ginpagwa nga record sa mga
areas na nga mayara sang lockdown, damo-damo, no? Way pa di gani ma-include ang barangay 16 sa Tulihaw, Punay, kag Kingfisher B. Pero as of yesterday, August 5, nagdulog ko kayo na sa barangay 26, gamot tumasan Gonzaga Extension kag Tarapol. Sa barangay 27, Ziriza 1, 2, or Ziriza 1 and 2, kag Akasya 1, mumaning may lockdown. Barangay 29 sa Pagidait, Barangay 35, Alunan Yulo Extension. Sa Banago, Bayanihan, Riverside, Mahimulaton, amo ni kahapon pa maningagin pagwa. No? Ang bata, Masinadiyahon, Villamar, Silin Homes, kag Greensville, sa BM, St. Francis, kag Tas, 1. Mansilingan area, Plaza Alan Arzio Drive, Hillside, Kauswagan, sa airport, Singkang Airport, sa 3, Purok 3 siguro nino, Lampirong, Kabukiran, amo na siya, sa Singkang Airport, Lampirong, ang Takuling, Kabukiran, Goldlandville, Lirio, kag Masagana, sa Tango, Villa Esperanza, Seaside, kag Malinong, sa Villamonte, CL Montelibano Drive, Araman sa Villamonte, o sa Vista Alegria, Villa Anghila, sa Abada, Sky, may arada, Barangay Alihis, sa Purok Manyag. Now, sa Barangay Banago Kibot ko may ara pagido, kag may mga cases, nakabaton naman information, si Cap Ricky Mijares, sa Barangay Banago, ti panibago naman, gin-lockdown, makuno gihapon stupad sa gin-lockdown to last time. Online sa firing line. Joining us tonight is punong Barangay Ricky Mijares. Cap, may gabi si mo? Action, may gabi. Si Action Art, sa Action Radio. May gabi, Cap mo, ikwanon disturbuhon tagig ka, bisan pa man nga kabalo ko, nagapaidalom ka pa sa home quarantine, pero kinanglanon, ginabi ka po, ma-check lang ko si mo, anong latest, subong pila naman ni ka residente mo daw, kung bilog naman nga purok, ni nga may panibag-o nga lockdown, naging patuman, saan o naging lockdown ni nga lugar, Cap, kag diin ni siya? Actually, Action Art, no, wala na ma-lockdown, ang ato na nga pasinti nga pulo bilog, dala na kung quarantine, kagang isa na pulok chairman, positive, kagang pamilya nga gindala to, nagkabot sa ilang result? Nga swab result Action Art, positive sila nga pulo. Uy! Why niya madala sumo sa record sa DOH? Kay buwas pa ni Guro magwa, no? Magulang ito ganun yung doktortan, walang gidugay. TY pa ni madala sa record sa DOH. So, ina sila sa bunga pulo, instead nga i-lockdown ng area nila, gin-prefer sang CHO nga dalon na lang sa quarantine facility. Cap? Nautod ang signal ni Kapaw? Action firing line. Yes. Sorry, gid. Siling ko ini sila gali, amo na lang gikuha sa balay nila da. Nanuman isa lang ni sila kabalay o kung pilak balay ni silang mga individual? Pamilya na sila, Action Art daw guro kay pulo na sa ang gidala sila daw pulo. Sina sila gidala mo? Pulo, 2, 3 na sila kabalay. Oh, okay. Ano ni siya, lapit ni siya sa lugar man to sang nagligad nga tong napatay nga panday? Sa piyak lang gid Action Art, mga 150 meters siguro ang diferensya nila. So, ginkuha sila, hindi lang subong, kundi last day pa? Sang last week pa sila ginkuha. Last week? I see. Para at least aware lang ang mga residente na basi magkibot sila. So, meaning, August 1 pa sila naging kwa daya sa Ilabalay. So, why sila ato sila sa quarantine facilities? So, ang mga aras palibot nila, may contact tracing agin order ang CHO, kung gin patigayon da, why na sa mga area o sa mga individual pangagin paidalom sa swab test? May gin-swab na sila action nagligad nga mga idadlaw man sa mga porsyon. Okay. May kukbalo kung pila kabilog pero may nagpa-swab to. Ang mga contact tracing nga action hard. Ginpangita ato ka gin-swab. Kag ang 7 ka balay nga tupad niya na, gin-lockdown na mo na, ginhong quarantine na mo, ginsira na mo, na hindi sila makagwa. Oh, okay.
Pero ang atong lugar to, nga sa tuan ay gin lockdown to da, why na to gikakas na hindi bla? Okay na to, action no? Okay na to sa mga 3 days na guro. Kaya ang aton ba yung pasyente nga why pa man gani kapuli kay di sigurado ni doktor nga magpuli sila, negative na sila. Kay so parang sa ila to nga 13 lalo na may ipabilin. I see. Te, ikaw, kumusta ang result mo? Nakagawa na gin man ang RT-PCR? Aksyonar sa nagligad pa, plugin tapos kung ang 14 days na quarantine ko, kaya tiya mo na ang protocol mo kay basi, malo ka naman sa social media, ligad na, sisiwan na may COVID na Todo, masigita ka na. Yan ano ning gargan ni Kapitan nga gina 14 days quarantine. Siya naglulagaw na siya yaman? Hindi, kay action natin nga tawag sa Maynula doon, kay nagkampanya kami ito sa DOH nga iswab sila. Why gisang nagpaswab nga bisan sa bilog, nagpaswab na ako para makita sa tao nga ga-expectar kung nga masunod man sila swab para sa akon. Why gid action na? Kaya ako tinamikira nga ako Kaya mo gina, kay ti, leader ka, ginpakita mo lang tani, nga amo na ang dapat kimano, nga mapaswab man, galing kay, ano man, kinulbaan sila, pero actually makabulig ko na kuya, mapaswab ko, para at least sigurado ko kung anong sitwasyon ko. Kinulbaan sila, aksyonat, kinulbaan sila, galing mo, aksyonat. Grabe, batagon mo kung gila-quarantine, no? Oti. Kamandili, hindi ko makagwa mo. Abudlay siya na iya kung gina-quarantine ka, nga sige ka lang hulid, daw mo na yung may mareklamo, guro. Hindi, Hindi lang ko lang ka pa. Pero, I mean, ang imo trabaho, siyempre, apektado. Aramang guro, na may administrador ka man na sa barangay nga nagabulig? Aramang gani, aksyon at may araman na nagabulig, manapot. Hindi niya aksyon at sakit ang aton nga balagkagon nga mababulig, mamasin pariyo, tala, hindi nga. Gani. Sige. So anyway, halong kamo da ka pa kag sige maguro ng monitoring ninyo. Kabalo ka ang banagoy siya man sang may pinakadamo da nga mga residente nga nagainikit-ikit ang balay, kabay pa nga sundon nila gyapon ang health protocol nga ginapatuman sang city agud nga hindi na magtaas ang cases da. Amo man nagani aksyonar kinapangabay kung sumuluyo doon labi na di sa lain-lain nga pulok na kay kit lang kita tani sundon ta lang ang ginaatag nga sistema sa gobyerno sa aton para man sa aton kay di mabolita ang aton nga COVID-19 nga hindi ta maperwisyon. Sige, on that note, Kap, salamat sa time halong gid permi may gabi mo. Action na sa man sa simpo nga ginatag mo sa aton kag mayong gabi action na. Action firing line. Kapitan sa Barangay Banago, katuan ko si Action Jan Diaz Patrol. Kay kaina na interview niya ang kapitan dira sa may Barangay 2. Parang makuha naman ang mga updates niya, no? Parte sa kwan bala, no? Sa case man dira sa ila. Ang ginahulat ko tanis Mayor Bing daw ay paman statement kinang alkalde. By the way, i-plastar ko ni karon sa mga pamangkot pati sa curfew. Kaya na interview taman si Councilor Baribar. May mga additional pagid nga mga paglaro diri daw parti sa authority nga gin-grant sing SP kay Mayor paano ipatuman ni, no? I-explicar ko na karon for the benefit sa makulod nun nga naga pamangkot, no? Diri sa aton. Kaya ti kalabanan ga pamangkot diri kon tinanom tabo ni kon ipatuman san o ini patuman actually Iloilo gali bala action hens nagumpisa na sila 8 o'clock to ya curfew ang Iloilo City do ko nasig sila no Action firing Mario bilang rejoinder dugang naman on the other hand sa inaman niya nga barangay diri sa Bacolod we have Action Jan Diaz sa patrol na interview na kina no ang kapitan sa Barangay 2 Action Jan may gabi
Action Art hindi pa klaro subong sa Barangay 2 kung ano ang natabo gid kag kung nga nagpositibo sa COVID-19. Ining isa ka mga ginubrabanta 55 to 56 years old nga lalaki retiradong soldado Action Art napatay kag ginswab nagpositibo sa COVID-19. Kay wala pa gid subong sang medical explanation nga nabaton si Barangay Kapitan Imelda Banguanga sang Barangay 2. Hindi pa man subong ma-confirm kung inibala anti sa patay gindala sa ospital kag dito ginswab kung nagtener pa sa ospital o kung wala. Ang pagpositibo Action Art sining isa ka lalaki sa COVID-19 nga napatay amo ni ang ginhalinan kung nga gintay dalom sa sealed off o kung lockdown ang 39 tanan ka mga balay sa area mismo sa Purok Kagaykay Barangay 2 Surad sang Bacolod. Ang Purok Kagaykay para sa aton mga kaagson amo ni sa bala ang sa barangay hall nga mga panimalay nga una naging lockdown tinalikdan man nga bulan sa nagpositibo ang isa ka babae dira nga locally stranded individual o galit pila lamang po ka mga balay ang ginpang sealed off sa may Purok Kagaykay sang ligin lift man o kung ging kakas sang nagnegatibo na sa balatian ang babae. Okay. Apo naman, amo ni ang natabo, nagpositibo ining lalaki, kag nagdesisyon ang barangay kag mismo ang City Health Office kay pigdalom sa lockdown. Como 39 ka mga balay Action Bride, gidang Action Art ang ilagid din sealed off. Okay. Kaya according diri kay Kapitan Imelda Banguanga, ining mga balay dabi dikit-dikit lang nga tinapikana gid saya tapos hindi man sementado gid kalabanan nga balay dira. Okay. Kung informal settlers ang kalabanan so ang sa palibot dira gin pakamaayo na lang gid nga i-sealed off. Ang balay kay para masapos ang ila pagpatigayon sa ginatawag nga contact tracing action by sa mga possible contact o kung close contact sing napatay sa nga 56 anyos nga lalaki Action Bray. Action Art out of 39 ka mga balay, mga estimate ni Kapitan, mga sobra 140 mong may numbers sa ginatag sa ton, mga 141 ka mga individual inadra. So hindi pa na certain ang numero kay ilang taon pa na nila kay may mga gagmay nga mga bata bla nga mahimo wala na naisip Action Bray sa tagsag mga panimalay. Diyan na sa mga palaligban, actually ining report ni nga napatay ni do gina-check na naton sa records ng DOH base wala late ba lang report kaya wala pa nag-reflect eh. So wala pa ginagawa ang iyang data Action Bray sa napatay. No? Kaya kung ng taon naton, ini ko nung napatay ni Action Art na ligad ng isang semana nagtaliwan. Okay. So mas nauna pag itugurong sa Barangay 4. Oo. Kaya sa datos sa pagka-check natin kay Action Art sa pila ka mga opisyalis, although hindi pa i-confirm, ato ko nung sa Barangay 4 doon sang Sabado, pato ko lang yan. Kaya ang ining Barangay 2, gina-check nila doon mga Lunes o kung Domingo nga nagtaliwan ini sa Action Art, no? So, posible, kung bisa nagtaliwan siya sa itong last day, basi sinilang lately na nagawa ang result tao? May mo Action Art, no? Kaya kahapon lang Manila, officially lockdown din ang lugar eh. Okay. Sa may Barangay 2, o gapon nila ginumpisan ang pag-sealed off dira, din may counter-checking sila ginaubra tauman nga ang mga madala sa contact tracing ipaidalom sa ginatawag nga swab test. Kaya para may balaan ko sila negatibo man ako na nagnegatibo sa COVID-19 nga balatian nga mo ginagina pa kumuyo dala ni Kapitan Imelda Banguanga. Kaya niya ang 39 ka mga balay hindi basta-basta dako man na coverage Action Bray considering Action Art considering nga gamay man ining barangay nga daan. Okay. So pero in terms naman niya sa mga kinanglanon ang supply sang pagkaon sa mga gin-lockdown o gin-sealed off dira nagapormesa man na si Barangay Kapitan Imelda Banguanga nga tina suportado sang barangay kagamuman ang lokal nga gobyerno sang syudad sang Bacolod. Sining hapon nagpangdulong na to sila sang bulig gikan sa city no yan ni Mayor Lunaldia and then of course iya ka barangay nga dugang pagit-action art. Yari si Barangay Kapitan Imelda Banguanga. Tutang aso man ang October last year pala sa ko lang hindi maginapat ito wala man dapat check up
punong-punong, inom siya ng siya lang ka-doktor sa pagkalingon niya, basta nag-sticker na guro. Hindi, tumon niya, may na siya nga daan, Okay. balatian. Pero nagpasit- last year pa na. Pero nagpositive sa kuno kap sa COVID kap? Oo, positive. Sa amon, do 38 siguro. Do wala pa kuma-final kaya ang iban pala to kapagulay. Do 38 lang. Do 38 to balandi. Kaya balaan mo maputan sa amon. Kay simple na to, last quarter. Oo. Kaya ang isa, ang balay, lahin tao. Ang full mo natin. Simple kung tapik-tapik. Bisan, consider naman sila kay kabalong balay. Isa lang ka pa, balay na. Isa dua ka pa, balay na. So, amo na pala din kabalo ka naman niya sa aton. Kaya ang balay na sa 70 to 80% quarter. Kasi sa barangay ito. Action Art Matian si Barangay Kapitan, Imelda Bangwanga sa Barangay 2. Ang ambadril kap, ang dugang niya pagpatag. Last year pa lang October, may ginabatsag na sa daan ng Baratian. May pneumonia na sa daan ko Action Art, pero ti amo na ang natabo dirigid pag swab sa iya, ang resulta positive siya sa COVID-19. Amo na ang sitwasyon dira sa may Barangay 2, diri mismo man sa may syudad sa Bacolod. Nakit-an man na sa mga pumuluyo nga nagalabay. Para hindi na sila magsulod, may ara karatula dira ang under lockdown ining lugar Action Art. Amo na ang balita naman gikan diri sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasibutan na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action firing line. salamat gid Patrol Action Jan Diaz sa munang latest update at ginaisip pa ni budayan gani si Kap Pasubong mag-establish kung pilagi ka family ang arada. Pero may team gid ang city. In fact, may Arab police nga ginassign gid nga mag-lead sang contact tracing team. Agod nga i-trace bala usuyon sino mga possible contacts sang patient nga nag-negative. In the case of Barangay Toti, may napatay man mo. Pero why pa nag-reflect? Actually, why pa nag-reflect sa listahan sang Department of Health. Action firing line. Kung kayo na nga balin sang doktor sang DOH nga ang local cases mas nagtaas, subong mo, mas nagtaas kag mas vulnerable kag madamo sang mga nagkalamatay o ang mga nagkalamatay nga 24 kalabanan sini sa ila may ginabatyag na nga daan sa ila lawas. Action firing line. Kaya mo nang kadelikado kay kung ikaw karon sige kag ginuwa sige kalagaw way ka kaibalo natapikan ka na pulik balay nyo to gamasakit to ang imo ginikanan ang imo kaluluhan di kag kung matapikan mo disgrasya karon na kag silaya ang may ginabatyag na nga daan kundi mas delikado na gid. Action firing line. Kaya mo nang latest, kabay patani ang CHO makapagawa sang inang updated nga listings bala, no, sa mga lugar nga may ara sang lockdown sa no posible matapos ini para ma-inform taman ang listening public. Pagbalik ta karon, report with action, Marlon Hinovia, may gabi dira kay Cram Serivino Umala, Christopher Anlapkas, may gabi, Ronabel Pungyan, Araman si Sir Joshua Villases, si paring Jeffrey Shokon, oy, musta ka na? Engineer Noel Olea, thank you gida. Serena Grande, Sir Bong de la Paz, Cory Soliva, ara gida, kamonitora. Salamat, Giovanni Duran Trispuentes, pare may gabi, kag Francisco Gamosa. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden,
News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure.
Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat.
Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng tatlong Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:36. May gabilan na kay James Onggo, pagbasa ka apelyido mo, niya which is good somehow. Bakod dugo ka mga Ilonggo. Siling ni Georgette, Batong Bakod. Grabe ba? Batong Bakod. Basi kadamaan, sina hindi man corona, basi ordinary lang nga flu, tani retest, abi, lantawon ta kung mag-positive liwat. Paulo Gaudio, siling niya, good thing, nga may chance pa makarecover ang mga asymptomatic case at 90%. Amo na gani siling ko dapat ang reporting hindi lang mag-center o kami diri ginatingwa ginanamon hindi lang kami nag-sentro sa figures nga positive lang tanan na report, di negative kay kabalo ka kung isa at least ma-picture out sa tawo nga mo nagali of all the total numbers 90% of the total active cases 90% sina asymptomatic o ay man siyang nabatyagin sa lawas nila. Action Firing Line. Pero again, siling sa DOH, hindi kita magatag kumpiyansa, it doesn't follow. Kung na mo na ang status o sitwasyon, kondisyon sa isa ka patient, mapawala na lang. Na? Budlay na. Siling ni Wilson Tihidor, Wilson, siling niya, biskan hilanat lang COVID ayon, nano naman. Siling niya, gapanik mga pigado nga tao ho. Sus na, ano ni man, sila niya dapat mapatay na sila kay wala bulong pa. Kabay pa, hindi lang, sir. Actually, ang COVID, kung nantawon tayo, hindi man siya nga daw pagtapikan mo COVID, automatic nga mapatay ka na yun, no? Kung nantawon tayo, mortality, gani siyang, atong nag-igo, bala to ang salamok bilang dengue, portigdamo, ganitong kulamatay, ha? Pero, tiyan mo na galing budlay kung may masakit nga members ng family mo. Nga ba si matapikan. Sa report kita ni Action Marlon, Hinovia Action Hens, sa iluhan ko lang siya. Ara man si Belen Salaw. Niya just watching from Barangay Tangob. Okay Jocelyn Andrade Chongson. Good evening sa imo. Si Ma'am Jean oy si Sir niya, good evening, Action Art. Monitoring always. Di ni si Ma'am gani sa kuha ni siya, no? Sa ibang nga pungsod ni siya. Sa mga OFW, Ilonggos nga mga OFW, salamat gid sa pagmonitor, no? Basi magbalik naman buwasa, ang idolo kag ginahulat ni si Action Bray. Araman si Loida Hispaniola Ontal, ginatamyaw ko lang gali si brother ko, Francisco Hispaniola nga taga Hacienda Teresa, Barangay Alicante, Ibi Magalona. Kapermi gid ka pamati sa Action Radio. Thank you. Araman si Madam Mary Grace Eugenio Fermin. Kumusta ka na, Madam? O si Jimboy Balambao Dofilis. Sige. Sige. Alas 8:39 sa iluwan ko lang si Action Marlon Hinovia. Capital Report. Mga update na gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Marlon, may gabi. Sunod, tunahon ko lang ang kining isa man ka kinakabit nga local transmission sa Sunod San Cadiz. Continuation na siya sa local transmission kay ang ginigo Action Art isa ini ka miyembro sang pamilya. Ang ginhalinan among apor. Ang, yes, ang authorized person outside residence nga nagpauli Action Art sa Sunod San Cadiz. Okay. Miyembro ini sang Philippine Navy. Naghalin siya Lapu-Lapu, Cebu
nagligad pa Action Art nga bulan sang Hunyo. Oo. Actually, nag-ayo na ganit ni kay naka-negative result na ang swab test niya sang 3 ka beses na. Ugalin kay nalatnan daring 3 pa nga miyembro sang pamilya niya. Kag ang katapusan Action Art amo ning kahapon bala nga nalakip sa 13 ka mga COVID positive ining Iloy nga 30 anyos. Ang Iloy may ari ini siya bata nga 3 ka tuig nga una nga nagpositibo sa COVID-19. Ang Action Art ni Mayor Salvador Escalante hindi pwede nga bayaan sang Iloy Action Art ang isa nga baka mo. Gani? Ang Iloy ni makatatlo ka beses ni Action Art na gen swab test. Ang una kundi close contact siya sang atong apor nga nagpositive. Gen kuan sa una nga swab negative. Kumo kay nalatnan man to ang utod sang apor nga pamilya yaman close contact mga apod ning Iloy gen kuan sa second swab test negative pagid siya. Nagpositive lamang siya sa ikatatlo na Art na swab test. Inibangod nga ang bata niya nga 3 ka tuig ang edad nga una nga nagpositive. Siyempre magpositive Action Art dalon sa facility center. Hindi pwede nga bayaan yang sa nga bata. Nagupod man to siya sa quarantine facility Action Art sa may syudad sang Cadiz. Okay. Sa ini sang rason kung nga analatnan man siya sang COVID-19. So, ang siyam ini sila ka miyembro sang pamilya Action Art kay pag-abot sa ning apor. Pag-positive sa apor, kinuha ni sigida sang local DRRMO sang Cadiz City ang 8 ka miyembro sa ning pamilya kag dala sa quarantine Action Art. Okay. Sa 8 amo ning nag-positive 3 Action Art. Kag ang iban mayo kay negative man ang resulta. So hambal ni Mayor Escalante makabig ini nga local transmission sa syudad sang Cadiz. Yari si Mayor Escalante. Actually admitted siya sa healing center natin, di kaya symptomatic man mo. Local transmission, actually 3 na sila. Kung isa lang na sila pamilya, Marlon, positive to ni Apor, siya na sila kabilog sa Ilabalay, yung tipo na sa namon sa healing center, sa St. Andrews. Kasi para to, yung pang-swab mo, pag-swab to, positive ang duwa, ang bata, kag ang utod ni Apor. So yung bata, hindi man pwede, butang mo sa kwarto na siya lang, kipantayan siyang nanay. Amo na subong si nanay, nag-positive naman. So amo Action Art admitted ang status ang saling Iloy ni. Kung hindi siya silang admitted sa ospital, kung admitted siya sa St. Andrews Park Place quarantine center para sa may syudad man sang Cadiz. Sa lawan ko lang, ining dugang naman nga COVID positive sa Negros Occidental, kundi subong may 37. So 37 dugang ta sa kahapon nga 554 nga total, mahimo siya Action Art nga 591 na ang kaso sang COVID positive sa Negros Occidental. Pero good news man kabayara sang 20 nga recoveries, 20 nga recoveries. Sa siring nagpositive Action Art, may isa diri ka tuig nga bata. Isa ka tuig na bata taga Banwas ang Isabela. Yes, taga Banwas ang Isabela, naka-facility quarantine. Amo ning pinakahubin nga nagdugang Action Art sa COVID positive. Ang kalabanan diri mga LSIs, local assistant individuals, ang sasagay may 2 LSI, Cadiz City 4 LSI, Imamaylan 3, Inegaran 2, Kabankalan 3, Valladolid 2, Victorias 4, Pulo Pandan 3, Bago 1, Silay 2, Sagay 1, Binalbagan 1, Ilog 1, kag San Enrique 1. Ina tanan sa art mga locally stranded
individuals. Ang local residents, ang sa Isabela may tatlo. May tatlo, 11 anyos babae. Isa ka tuig lalaki, ang isa, mo taon na. Pa isa pag Action Art nga 37 anyos babae, taran din sila naka-facility quarantine. Local sa gihapon, taga Banwa sa Bidalbaga naman, lalaki 59 anyos, kag babae 60 anyos, naka-facility quarantine man. Syudad sang Silay, lalaki 36 anyos, kag lalaki 61 anyos. Ining sa 61 anyos of status, Action Art is admitted siya. I-check tabi kung di siya naka-admit kung hospital o kung quarantine facility. Valladolid, may isa man ka local resident, babae, 34 anyos, nga naka-facility quarantine. So, local transmission man siya? Bali, sa 37 Action Art, 8 diring local residents. Why pa mabalaan sa art kung ti laban basta mag-local residents, ti laban-laban local transmission man dili man nakuha nila Action Art or kalaban na niya katabo amo ni sila nga naka-close contact sa una nga nag-positive is either ROF o kon LSI o kon OFWs. Ang recovery is 20 sa nasiling tana, 16 mga locally stranded individuals. Sa 16 sa Art nga LSI may naka-recover dari nga babae. Ang edad niya 2 ka tuig. So good news kay naka-recover siya. Ang returning overseas Filipino 3. Kag may-ari Action Art dari nga isa ka local resident nga taga Banwa sang Calatrava, lalaki ini ang edad niya 14 anyos. Wow, 14 years old. 14-year-old taga Banwa sang local man siya gyapon. Local ni siya pero nag-ayo siya. Okay. Lakip sa Action Art sa mga recoveries. So suliton ta lang 591 na ang kaso sa Bogos nga Negros Occidental. Pilaliwat ang numero? Kahapon 554. Subong? Iluwang 37 Subong 591 taran. 591. 91. Saan o gani ang Negros ang first nga nagka-record gid positive? Ma-recall mo pa? Basta duduban to sa taga Banwa sang Ibi Magaluna to. Ibi Magaluna. Babae to siya, kag pag-ayo yung Action Art bala, Guay Hospital sa may Silay City, may ara sa Action Art sang statement pa to. Ay, amo to siyang una nga nag-positive, kag una man nga nag-ayo. No, nga pasyente sa Negros Occidental. Gani. Hindi ko lang marutuban kung anong bulan to Action Art daw, Marso bla kung di ko magsala. Pebrero o kung Marso. Basta taga Banwa sang Ibi Magaluna, babae, 41 anyos ang panginaron. Grabe, no? Timakon mo na, March, mutanta March, sabi, April, May, June, July, August, 5 months na? Gani. Isang una, Action Art ya, single digit pa lang ang COVID positive, kaya na-release, nga resulta kada adlaw. Subong Action Art ya, double digit, kung isa, kakalbaan pa bla. Ang record, subong ko ni 37 ang bago, no? Last time, March 28, silang ni Action dyan, nag-record, gidri Shaton. Ang una? Oo. Mo na sa? Ang first gid? Timakon mo na, no? March, April, 5 months, manog 5 months, sabi. Timakon mo, damo na, no? Gani man. Siguna ya makabati kang ang 37 nga ginmono ko kay na may taas pa da nga result nga ginpagwa last or previously? Yes, may taas pa Action Art sa 37. Hindi ko lang madaduban. Basta may taas. Ikaduwa ni may last month ko madaduban ko. 37 man to? 37 man, yes. Oo. Pero may mas taas pa gid sa 37. Sa ato sa nga record Action Art, di ko lang madaduban ang exact yun na figure. Ang importante amo na ganing hambal Dr. Drilon, basta sige-sige ni ang pag-test, ang swab test, may tendency nga ma-increase pagid ang number kapin pagid sa asymptomatic.
Ang nami lang galing na kay kung na symptomatic ka, ti ang chances nga dasig ka makarecover kung ang imo body system bala makabato iya sa sining epekto sa COVID-19? Yes, Action Art. May Action Art taga Negros. Open para matuwa ng edad niya, mga line of 2 or line of 3. Amo to sa Action Art ang ginakapig nga kinakadugay nga nagpositive na COVID-19. Pero nakagawa na gito sa Action Art, nag-ayo to siya. Pinakamalawig man ang, you mean, lawig-lawig siya kang nakarecover? Notod siya? Son Marlon? Alas 8:51 na. Action firing line. Siling ko, anong namin mga pinakalawig? Pinakalawig siya nga naka-experience nga nag-positive, dugay lang siya makarecover? Correct, Action Art. Kada swab test siya, ang resulta positive. Gabi, no? Lalaki to siya. Di ako ka dumdum. Basta daw ikalima, alam mo? Ikalima nga swab test siya, ang resulta para may Action Art positive. Sus? Pag last nga swab, nga mo pasalamat ya, nga nag-negative, another swab, the second nga negative, amo na nga gendicare siya, nga recovered. Temakon mo na. Man ining gamay-gamay lang nga virus, pero kadugay ba lang mga tapos ako kabay patani, may makuha na, may madiskubriyan nga vaccine bala? Gani man, do kanabo man to nga nag-present rin sa Pilipinas. Siyang kuno vaccine. Para pag-organ na tunan. Kasi ginatunan ta, nagpedalom sa... Pila ganitong gina-offer ni President Duterte sa makara-discover? Daw 10. 10 million? Oo. Dako, no? Yadi. Di daw may daw gitagaan man kuno priority sa China, Pilipinas. Gani? Kung vaccine ang pagambalan. Damo gyapon galungo kay habal nila China gyapon na rin. Pero kung makapayong malang na kayo, hindi why natabi? Yes, sama nang ginahulat ginato. Pero ato ba, FDA gani subong may padugyan man, may ara man sila gani nga ginpadala nga kwan advisory sa public kapin pas mga face mask nga ginagamit. Kwan kuno this ano to gani man? Ang gingamit to nga terms ang alin sa tayo naman. Damo to no do tatlo to sila ka mga ginkwan mga gintag o kon gin tumod sang FDA misbranded kuno nga face mask. Okay. So may ara sang kan may pandam ang FDA. Medyo may dala nga gamay nga peligro. Why man sila nagambal pero misbranded ang ambal nila pwede gani ng mga clothing lang gina-design. Gani man. May ara gani agin design si Action Nixon nga daw ninja cap, ninja cap, do ninja tsuran niya. Kita mo na? Yes, may ara. Dason may face shield pag sa subong nga daw si Juan siya blas pelikula, do si Arnold Schwarzenegger. Kita kasi yes bong? Why? Bako daw. Pariyo ang ila design ni Action Alvin. Ate, mayo-mayo, kaya mabalabakod-bakod Gin, itom nga ni Action Alvin niya, parang hindi bala kita ang kalimutayo kung hindi galantaw. Basi makapunggosan, hindi na kita. Hindi para hindi ko rin makakita sa kwan sa COVID kung hindi siya galantaw. Tinaso naman kung matapos ng face shield, siling ko basi bala sa uli, siling ganin ni paring Ray Carmona, niya basi kung guantes naman ni sa uli, kung mga gloves naman ang require naman ng suksukon. Yan kay si Senadora Annie Marcos Palasunart. Nagsiling sa nga, huwag na lang tataning face shield na. Kay mahal-mahal, hindi makasarang mga pigado, hindi si bakal ko no face shield, ibakal na lang pagkaon o noodles. Ati kung protection mo lang, isam lang nakaagi, may kunya, boy mo na dayon isa kagi, ilain isang face mask, hindi mo na yung pag-sigiyon gamit. Gaway na gina-recommend nga malabutan tag isak bulan, kapin pag surgical mask, kinanglan na gani 8 hours mo, tikon, wai kulo kwartang ibanda, ginadulo labhan ng ganin nila mo. Gani man, di malayo na. Kilala ko yung ganing nga pagsaka, diyan doon, naggalatas-tas sa doon. Okay na na.
Sige, amo na balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na Marlon Hedovaya una sa balita una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action firing line. Salamat kinakson Marlon dugangan ko ni buwas. Naway ko malabutan ng iban gid sige lang sorry. Sa kay Victoria Santa Ana, tamiaw ko ay si Roldan Cristales dere sa Manila katanaw gid. More power Bert hirapos ko Caraballo. Oy nung Bert, mayong gabi ko no sa sitio Mayang kag taga sitio Kantumanyog haba ba zone peace nga lugar da no mayong gabi ito sa inyo si ta alfabeto sige mayong gabi lang sa tanan Tito Jojo unlap gali Tito Jojo kumusta ka na Merly Gonzaga at niya aslaguntan ni sa amon di siya maniag na lockdown kaya taga maniag man kami wise lady basi may balay na makita kamo nga mo na may yellow line Action firing line. Kami ako si Nanay Amparo Cruz, Enrique Caballo Subaldo Jr. Ngayong gabi, salamat sa pagmonitor. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa. Action Firing Line! Why naging kutsempo ang way tamalabutan nga maminsay karon na lang sa Action Night Patrol program. Sa ngalan sa inyo regular anchorman Action, Brian Morden. Ako naman Action Night, hupon thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.